outfit is inspired by the Philippines flag. The blue represents royalty, red stands for the courage and strength of an independent woman, and yellow, the color of the sun and stars, symbolizes hope and freedom to choose whoever you want to be. You'll get far being just who you are, like Philippines. Mayong adlaw universe, kag tani ka mo naman ang sa mayong kimtangan, kag madaming salamat sa inyo at paglantaw, nagpagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Ato, bag-o lang ginatapos ang National Costume Competition sa Miss Universe 2020. Kag syempre, ang mga may alam, take note, mga maalam, mga gwapo kag gwapa. Ang komento, simple gid lang. Una, ang iba naghambal. Katahom sang costume ni Rabia. Kailain siya sa nagliligad ng mga Miss Universe. Miyara man naghambal. Kanami kagwapa sang costume niya. Kombinasyon sang piya nga blue kag katriyo na nga pula butsilingon. Siya tong gold o kon yellow para sa ikalima nga korona. Miyara sa naghambal nga kampiyon pang Victoria's Secret si Rabia. Kampiyon gid siya. Di ba la? Kanami pamatian. Nasadyahan kita kung amo inang aton mabasahan. Pero bilat ibay gidya. Kaya mga toxic nga Pilipino, nagkomentar man sila, hindi makontento sa performance ni Rabia. Nga abala, anong ginpulig ninyo? Yaw-yaw kag buyayaw, nga buisit ka mo. O nasa hindi maayo nga komento, ginhimuan nila sang meme si Rabia, may nakita ako. Pula kag blue, inspiration ko no, sang national costume ni Rabia, online sabong ti Mayo, balaka mo. Hindi puta naga. Online sabong ti Mayo, balaka mo. Jesus, paghiripos, kay base kung kamong akong pauwakan hasta magbulog to ang ginhawa ninyo. Ikaduha, kadamo sa mga abogado nga nagagirinuha. Damo sang nabalaan sa Philippine law. Kaya hindi ko na pwede gamiton ang flag sang Philippines. Damo sila sang nabalaan. Dindig tong flag sang Philippines. Dindig to. Kaya kuha man ang color sang flag sang Philippines dito, di ba? Ay paghipos ka mo. Kaya hindi man ka mo abogado. Feeling lang na ninyo. Sus. Ikatatlo. Patawag sa ikatatlo. Ikatatlo. Kadamo sang nabalaan sa pageant. Mga pageant experts ko, no? Kadamo sang mga komentaryo publiko. Nga ako na mo ni ginhimo, amo ni naglatabo nga mi amo ni. Hindi gid makontento. Ay ang bot sa inyo. Damo ikaw musang nabalaan, pero wala man maan. Hindi ka ikaw makuha sang judge sa barangay competition. Mapa-Miss Universe pa ka mo. Tinonto ng inyong feeling gidya ka mo. Ikaapat. Ano pang ginapangita ninyong headpiece? Nga mangita pa ka mo sang wala ngita nyo pa sang headpiece. Kalma ka mo. Wala to sang headpiece kay nga sa Domingo butangan sang corona si Rabia Mateo. Simple. Nga mangita pa ka mo sang wala. Dapat makontento ka mo kung anong may ara. O mga Pilipino, iba nga mga Pilipino ka mga tunto, feeling gidya ka mo. Amo ning Mayo kon online, kidamo ka mo sang nabalaan, damo ka mo sang may nahambal, mamuyayaw, mangyaw-yaw, kiti online. Pero kung personal, mahipos man lang ka mo, no? Kadamo sa mga abogado, pero feeling abogago. Kadamo sang may nabalaan, pero wala man sang maan. Kadamo sang feeling gwapa. Sus, tabi nyo gwapa, ka mo. Basi feeling gwapa, pero daw mga gaga.